Ipanawagan sang transport cooperatives ang pagpasaka sang plete kadungan sang transport holiday ukon pag-untat sang biyahe nga ila na desisyonan nga patigayonon sa Lunes, Marso 23. Sa interview sang Bomb Radio kay Mr. Raimundo Boyet Parcon, chairman sang Western Visayas Transport Cooperative ukon WVTC, iya ginpayag nga ang fare increase amo ang makabulig sa ila bilang pangsapin-sapin lang samtang tuman kataas ang presyo sang diesel. 7 pesos ang ila ginaduso nga isaka sa plete. Apang ginklaro ni Parcon nga temporaryo lang ini samtang nagapanglakaak pa ang presyo sang diesel. Ginpayag sini nga gintaw-tawan o kung gintaw-tawan lang sila sang pasalig nga may subsidiya. Apang tubtub subong bisan 3 ka semana na ang gyera sa Middle East, wala gihapon sang ayuda nga nabaton ang sektor sang transportasyon halin sa gobyerno. Ang number 1 nga ginapangayo naton ining pagpasaka sa plete nato no. Ginayo naton sa aton nga gobyerno aton tani nga pasakaan isang 7 pesos no nga sa aton nga provisional authority no. Yung provisional temporary lang ini no. Kada ini normalize ibalik na naton sa normal ini bigyan mo. Ay importante sa tanan nga may suporta kay kami nga tawag naton nga kapital o sapin-sapin sa amon para man sa pagserbisyo namon sa aton nga pumuluyo, serbisyo naton sa aton nga makunyotros naton. Preparado man sila suno kay Parcon kung may so-called order o kung anuman ang isaway sa ila kadungan sang ila pagpatigayon sang transport holiday. Suno pa kay Parcon, hindi lang para sa ilang kausa nga ini kundi madamo ang makabenepisyo pananglitan pamatian sang gobyerno. Nagpanawagan ini sa iban pang grupo sa Western Visayas nga maghugpong para sa sini nga kausa. Preparado na kami no, whatever nga kung ano ang matabo sa amon, ara kami ang gyapon nga mag-support sa ara kami gyapon dapat tigaway sang kausa nato sa tanan nga mga transport sector at cooperative hindi man nga wala sa kooperatiba ang kausa naton subong isahon naton humpungon naton no sa ini nga kausa hindi lang may isa ka tawo ang benepisyo tanan kita kuning kaso magdaog kaso mag-aksyon ang gobyerno sa aton kita tanan makabenepisyo.